Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is December 12, 2025, Biyernes nga adlaw. Bago ginrehab ng puerto sa Banago ang bagong standard design para sa mga terminal sunod sa presidente. Bilog na puwersa sa San Carlos PNP, inpaidalom sa surprise drug test. Shellfish sa North Vice Bay, delikado sa gihapon kanon kay positibo sa red tide. PBBM nag-inspect sa ginahimo nga pagpanilo sa Mambulo Creek. Kag sa Digicast Weekend, ang istorya sa mga nagdalagko sa boys home sa Sabado, kag launching sang feeding program sa Bago City sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga shellfish sa North Vice Bay, delikado sa gihapon kanon sunod sa BFAR. Sa advisory kag gipagawa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Miyerkules, ginsiling sang ahensya nga may ban sa gihapon sa pagpanguha ag pagkaon sang shellfish gikan sa North Vice Bay sa Negros Oriental bangod sang latest nga laboratory results nga nagapakita nga mayara sa gihapon sang paralytic shellfish poison o PSP sa area. Sunod sa BFAR Region 7, ang tanan nga shellfish kag Acetes species o mas kilala nga alamang ang halin sa North Vice Bay ang hindi safe kanon. Ang shellfish samples nga nakuha sa among bay positive sa PSP. Magluwas diri, wala naman sa may nakitaan pa nga iban nga problema ang BFAR. Nagapabili ng shellfish ban tubtub ang toxin levels manaog na. Bulan sa Oktubre sa nagkadto sa Vice Bay nga parte sang Bae City kag Manhuyod ang wastewater halin sa pond sang Universal Robina Corporation sang nag-collapse ang wall sini. Sunod sa kumpanya, bangod ini sang sunod-sunod nga mga linog kag babunok nga ulan, nauntat ang operation sang ethanol plant sumugod sang natabo ini. Ang BFAR parayon nga maga-monitor sa Vice Bay para mapangapinan ang ikayong lawas ang pumuluyo kag fishing industry nga apektado sa among lugar. Sa number 9, pito ka mga non-government organizations nagbaton sang 1.5 billion pesos nga pondo gikan sa LGU sang Bacolod. Ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Greg sa tayang ceremonial turnover sa financial assistance sa pito ka non-government organizations nga aktibo sa paghatag serbisyo sa kabataan, kababaenhan kag komunidad. Ang mga organisasyon nga nakabaton sa muling among kalipay ni Grense Foundation, Bacolod Girls Home Foundation, Negros Occidental Rehabilitation Foundation Incorporated, Holy Family Home Bacolod, St. Vincent's Home, Holy Infant Nursery Foundation kag Fray Luis Amigo Health Center. Ang pondo ang para sa operational needs kag pagpahugot sa mga programa sang kada organisasyon. Sa number 8, pulis nga ginpatay sa mga rebelde sa Banwasang Calatrava gitagaan sang medalya ng kadakilaan. Ginatagan sang posthumous Philippine National Police Heroism Medal o medalya ng kadakilaan si Police Senior Master Sergeant Romel Aguilar na ginpatay sa katapos ng New People's Army sa Banwasang Calatrava sa tung December 7. Ang medalya ng kadakilaan among pinakamataas nga award ang sarang mahatag sa Police Regional Director sa isa ka pulis. Si Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, pamuno sa Police Regional Office Negros Island Region, ang naghatag sa medalya sa iya pagbisita sa haya ni Aguilar sa iyang puluyan sa Banwasang Tuboso sa Miyerkules. Ginkilala sang PRO-NIR ang pagserbisyo, kaisog kag debosyon sa duty sa 45 anyos nga si Aguilar. Naghatagman sa bulig pinansyal si Ibay sa nalisdan nga pamilya ni Aguilar. Nasapuan nga patay si Aguilar sa barangay Lagaan, Calatrava. Pinagkaoras matapos sa pagbailuhan isang lupok sa tunga sa mga armado nga kalalakinan sa barangay Menchaca, Calatrava, samtang magaserbi kuntani isang arrest warrant sa isa ka wanted nga persona antes ini. May gintiro patay ang isa ka sibilya ng NPA sa barangay Dulis, Calatrava. Ginaligar sa mga rebelde nga asset ang sibilyan sang army.
Sa number 7, masobra sa 700,000 pesos kabalor sa suspected shabu na kuha sa isa ka buy-bust operation sa Bacolod City. Nakumpiskar sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit ang 714,000 pesos kabalor sa ilegal nga droga sa gipatigayong nga buy-bust operation sa Purok Lampirong Barangay 2 sa Bacolod City sa kagabi. Sa among operation, nadakpan ang subject kasi alias Inday, 52 anyos. Nakuha sa iyang napulo ka mga pakete sa ginasuspetsyohan shabu, 1,000 ka pesos ka marked money kag pila ka mga non-drug items. Sunod sa pulis, si alias Inday ang wala sa listahan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council apang makabig siya nga high-value individual bangod sa bulto sa droga nga nakuha gikan sa iya. Sa number 6, bilog nga puwersa sa San Carlos PNP gitpaidalom sa surprise drug test. Ang tanan uniform kag non-uniform personnel sa San Carlos City PNP ang ginpaidalom sa surprise drug test Huwebes ang aga. Sunod sa hepe sa San Carlos City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Nazir Canha, ini ang tuigan nila nga ginahimo agud pasiguro nga hilway sa illegal nga droga ang hanay sa kapulisan kag mapabili ng ilang integridad sa pagserbisyo. Sa malasod nga semana, ginapaabot nga magwa ang resulta sa test. Sa nagligad nga tuig, nagnegatibo ang resulta sang tanan nga mga pulis sa San Carlos City. Sa number 5, na-deliver na sang IPMCDC ang mga ginpromisa nila nga 3-wheeled vehicle para sa syudad sang Bacolod. Gingkumpirmar ni Councilor Homer Baez, Chairman sa Committee on Environment, nga nag-abot ng 21 tanan ka mga 3-wheeled vehicle sa nagligad nga semana. Nag-file si Baez ang resolution nga nagaduso sa IPMCDC nga tumanon ang ilang obligasyon sa kontrata matapos ma-delay ang pag-deliver sa among mga salakyan. Sunod kay Baez, kabahin inisang dapat ginhatag sa kumpanya sa nag-upisa pa ang kontrata apang nadugayan kag karon lang na turnover nga lapit na matapos ang ilang kontrata. Sa karon, ang mga salakyan yara sa likod sa Bacolod City Government Center samtang ginahulat ang desisyon ni Mayor Greg Sataya kung sa diin nga mga barangay iniipanagtag. Ang 3-wheeled vehicle ang gamiton para makasulod sa mga gamay nga mga dalan sa syudad para sa pagkolekta sang mga basura. Sa number 4, mga pumuloy sa banwas ang hinigaran nga mga totally destroyed nga mga puluyan. Bangod sang bagyo nga tino nagbato sing tig 3,000 pesos nga cash. Nagpatigayon sang payout kagapon kag subong nga adlaw ang banwas ang hinigaran para sa mga residente nga totally damaged houses matapos maglastlas ang bagyo nga tino sa November 4. Base sa record sa hinigaran LGU, 3,108 ka mga totally destroyed houses ang makabaton sa bulig pinansyal kag konsumahon masobra ini sa 9 milyones pesos tanan. Sunod sa kay Mayor Grace Arceo, gikan ang financial assistance sa 5 million nga gin-grant sa Office of the President kag ang dugang nga pondo nagalin sa gin-realign nga items sa annual budget sang hinigaran. Dugang pa ni Arceo nga ang listahan sa mga benepisyaryo ang nagikan sa datos nga ginsubmit man sang tagsa ka mga barangay. Ginklaro sa alkalde nga ang ginhatag nga financial assistance ang magluwas pa sa emergency cash transfer assistance sa Department of Social Welfare and Development nga ginaproseso sa national government para sa severely kag slightly affected families. Sa number 3, motion for reconsideration nga gin-file ni Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo sa kaso administratibo nga gin-file batok sa iya, gin-deny sang ombudsman. Sa September 25, 2025 nga desisyon sing ombudsman, gin-affirm sini ang damlag papamatbat nga ginpapanao kay Garcia Yulo, Civil Register Designate Archie Montelibano kag Licensing Officer Warren Hopson nga guilty sa pagsupak sang Section 21 sa Republic Act 11032 sang Ease of Doing Business Law. Ang kaso nag-ugat sa reklamo nga gin-file sa negosyante nga si Ramona Villaflor nga nag-akusar sa mga opisyalis sang unreasonable delay sa pag-process kag pag-renew sa business permit para sa 2023. Sunod sa ombudsman, mayara sang nagakaigo nga ebidensya sa pagpamatuod nga ang amo nga respondent na paslawan sa pagpatuman sang tikang sa prescribed processing time.
Ang kada respondent ang ginamanduan nga magbayad sang multa nga equivalent sa ila 6 ka bulan nga sweldo nga pwede ma-deduct sa ila nga retirement benefits, leave credits o kung anuman nga balatunon nila. Suno kay Mayor Garcia Yulo, ila nga ginarespeto ang desisyon sang ombudsman. Sa number 2, personal nga gininspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. kay nasang aga ang Mambulo Creek sa Barangay 2 sa Bacolod City. Kabahin inisa nga Oplan kontra baha nga programa. Si Marcos ang ginupdan ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kag iban pa nga DPWH officials, Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez kag Bacolod City Mayor Greg Gazataya. Nangin madali ang pagbisita sa presidente sa Mambulok mga pasado alas 12 ang udto kaina. Nagdiretso gilayon ang presidente sa Banago Port. Sa iya ginhatag nga speech sa Banago Port, iya ginsiling nga nagpadulong siya sa Bacolod para ma-check sa kontrabaha program nga una na ginpatuman sa Metro Manila sunod sa Cebu kag karon sa Bacolod City. Kaangay sang ginbuhat sa iban nga mga area sunod sa presidente ang dredging kag garbage collection nga ginapatuman para mapahagan-hagan ang pagbaha. Iya ginsiling nga kunang mga sapa, suba kag iban pa nga mga waterways ang matinuan gikan sa basura kag ma-dredge, ginasiling sa mga scientist nga mapagan-hagan ang pagbaha sa 50 to 60%. Dugang pa niya, ang programa ang importante rason nga ini ang ginadala sa mga lugar nga may problema sa baha, ilabi na sa mga syudad. Ito, ganun din ang estimate na kapag nalinis natin lahat ng mga ilog, lahat ng mga creek, lahat ng mga estero, matanggal lang natin yung basura at makapag-dredge tayo, ang estimate ng ating mga scientists ay sabi nila mababawasan ang baha by 50 to 60% at least. Kaya napaka-importante itong programang ito. Kaya dinadala natin sa iba't ibang lungsod around the country kung saan nakikita natin talagang nagkakabaha. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gin-inagurahan man mismo sang presidente ang Port Operations Building sa may Banago. Kaupod ang mga opisyales sa Department of Transportation diri sa Bacolod kaina sang udto. Sa speech ni President Ferdinand Marcos Jr., ginpatuman ang bago sa puerto suno sa iya kag inina ang mga standard nga design sa mga terminal sa mga puerto sa bilog nga pungsod. Paatag niya, importante nga mayara sang standard design para ang mga pasahero diin man sila nga puerto magakadto ang kabalo na sang pasikot-sikot sini. Sadto sunod sa kay President Marcos, ang daan nga building sarang maka-accommodate sang 50 ka mga passengers. Traffic sa isa ka tion. Karon, ang kapasidad nagsaka sa 500 ka mga pasahero. Ini nga bagay ang labing importante. Dako ang papel sa puerto sa mga pasahero nga nagabiyahe sa mga roll-on roll-off vessel. Kasubong man sa pagtransport sa mga commodities kaangay sang kalamay, bugas, kag mais nga labing importante sa lokal kag regional economy. Ang bago nga facility ang mayara sang modern nga operation center. May mas malapad nga causeway para mahapos ang road access kag covered walkway nga maproteksyonan ang mga pasahero. This is now going to be the standard design for our terminals, for our ports around the country. And the reason it's important to have a standard design so that ang tao, ang pasahero, kahit saan sumasakay, saan bumababa, alam nila kung saan bibili ng ticket, alam saan mag-aantay, saan papasok, saan sila dadaan, all of that. And that's why we are hoping. The original traffic dito was 50, kaya ng old building. Yung old building kaya mag-process ng 50 passengers at any one time. Ngayon, ang capacity ngayon nito is 500 passengers. Kaya malaking bagay. Kagyari naman ang mga pangpabalo namon sa inyo nga mga istorya para sa sining weekend. Una kita sa istorya sang isa ka bata nga nagatinir sa sulod sang Bacolod Boys Home. Kung paano siya nakalabot sa boys home kag kung paano na bagong iya kabuhi.
May isa pagid kapari nga laking boysoman ang nagistorya kung paano nagbago ang iya kabuhi matapos nga didto siya nagdako. Kagato man hibaluon ang istorya sang pari nga sa likod sang pagpatukod sang sini nga boys home ina sa Sabado. Kag ato naman liwat nga balikan ang Ay Makilan Elementary School sa Bago City kung saan informal na nga ginunsar ang feeding program para sa mga kabataan. Masobra sa 150 ka mga elementary students pakanon sang libre nga panyaga humalin sa bunga December tubtub sa March sa katapusan sang sini nga school year. Ina naman sa Sunday sa Are You Agreeable? Kag shoutout anay sa atong live viewers subong hapon si Chona Evangelista Garredo. Good PM Digicast Negros watching from Singapore. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast Negros NIR. Kag sa Ruming watching from Pulupandan. Happy weekend everyone. Si Ray Tuhaw Tinyosan, maying hapon Digicast Negros. Si Jessery Garucha Hivero, maying gabi ka Digicast sa Ruming watching from Sarait, Himamaylan. Please shout out kay Dane nga with high honor kag sa duha di nga gapanday sang lamesa bisan ga inulan. God bless, congratulations Dane kag sa gapamanday lamesa kadto man bisa balay naman pamanday nga nagainulan. Si Gloria Bantigue, good afternoon sa Ruming watching from Pulupandan. Kag si Marvy Sepriano Aquino, good afternoon sa Ruming watching live from Silay City. Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.